Mayong hapon sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati. Yes, happy afternoon para sa inyo. Kag-welcome sa edisyon sang This is My Life. Setyembre 21, tuig 2022. Nila hindi holiday. Ay, wala ba na? Kaya nga sa madumduman sang tanan, ilabi na sang aton sini mga nauna nga mga henerasyon. Ara naman siya. Amo ining adlaw nga sa diin, gindeklarar ang martial law sa idalom sang tagdumalahan sang anay diktador nga presidente, si anay presidente Ferdinand Edrelin Marcos nga mo ang presidente sa karon sang Pilipinas. Si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Golden na bala na. Ika-50 nga anibersaryo sang martial law. Kung pamangkuton mo ang sa mga una naton nga mga kauturan, mga nauna nga henerasyon, galungo ng mga ulo nila tungod sa ila madumduman nga mga energihan sa ila kabuhi. Wala man kita nagasiling nga maayo, wala man kita nagasiling nga hindi maayo, kay nanari-sari man nga mga eksperyensya ang amon sini na eksperyensyan or naagyan sa itong panahon. Till the time, estudyante pa lang kita iyan. Anyway, sa tanan man nga bagay sa aton kaugalingon sa aton pagpangabuhi, sa aton sosyudad, kag sa aton palibot, may ara maayo kag hindi maayo, di ba may nagakomporme kag hindi man hindi man magkomporme, kag may mahambal gid kita. Dahil bala, may matugda ikaw nga mga kaayuhan, may matugda man ikaw nga hindi mga manami sadto nga mga panahon. Pero may angot man sina nga hitabo actually at nagkalain-lain man nga mga lugar nagasaulog sang ika-50 nga anibersaryo sang martial law. Magluwas sina ang mga militante nga grupo, mga progresibo nga grupo naman nagapatigayon man sang nagkalain-lain man nga protesta, syempre sa nagkalain-lain nga parte sang Pilipinas. Kag magsiling naton no, nasiplatan naton dito kay ina iya sa Metro Manila nga ginpauntat sa mga kapulisan ang film showing sa mga kabataan sa mga kabataan muna bala siling naton. But anyway, ari kita ya sa good side sa aton sinipagpangabuhi kag ari man ang This is My Life nga ba magalingaw iya sa inyo tag sa kahapon. Kani relax lang ka mo dira. Ang ibang dira makashare pa na sila kung sang ila inagihan sa tong panahon sang rehimen Marcos, di bala? Sadya nga masubo, masakit kag mga halandumon nga mga hindi na pagpabalik-balik Tita Wilma. Okay. Kag relax lang ka mo dira, samtang kita nag-opdenize sa inyo mga lilisuan sang inyo sini mga radyo. 684 kag sa mga nagaupod man sa aton paagi sa Facebook page sang Action Radio Bacolod via Facebook Live. Kamusta lang kamo dire kag mayong hapon man sa inyo aton man pag-like kag pag-share sa programa pati na sa iban nga mga public affairs programs sang Action Radio Bacolod aton dira mga matahom nga mga drama halin sa aga tugtog maghapon kag mga matipon nga mga balita sang amon sa News Center. Mga dalagko nga mga balita, may mga flash reports, breaking news, developing stories. Kung gusto ninyo ma-follow ang kung anuman nga mga issue, pwede ka mo kabisita sa amon sa ni Facebook page. Kag syempre sa sa Public Affairs Program, kag ba lakip na sa This is My Life, may chat room kita. Para man sa inyo mga panugdaon, para man sa inyo mga greetings, pwede gid ka mo dira makasend. Okay? Yes, padayon sa Tita Wilma. Kay subong nga adlaw Huwebes ka daw. Sigsi mo, Miyerkules pa lang gani. Di ba la, Tita Wilma? Miyerkules pa lang subong. Pet sa 21 sa bulan sang Setyembre nga sa diin
Pila na gid lang ka adlaw? 95 na gid lang ka adlaw. Adlaw naman sang Pasko. Amo na yang aton yuhum-yuhuman. Iya kay mo na makahatag sa aton sang kalipayan. Bisan may unod kag wala unod ang bulsa, di ba la? Yes. Okay, dira lang ka mo kay mga off the man kita syempre, no? Kag sa karon man nga adlaw nga paglingaw ni Tita Wilma sa inyo sa This Is My Life, sulat nga iton man pagabasahon. Sulat nga itong pagabasahon halin sa isa ka utod. Na? Halin sa isa ka utod nga daw hindi bala niya mabaton tubtob sa karon ang naabtan sang iya main utod. Nga ano ang natabo? Nga nagsubong sina. Paamo ka na. Kag nga naga problema ining aton letter sender. Hibaluon na itong ina karon. Hindi siya taga diri sa aton sa Bacolod, somewhere in Negros Occidental. Lang na siya. Kasi lingyari lang ko tawi, somewhere of Negros Occidental. Okay. Granted ni mga ginapangabay, di bala? Okay lang na siya. Na? Kag magluwas sa sulat man nga aton pagabasahon sa karon nga hapon inyo man tag sa ka zodiac sign para sa itong tag sa ka horoscope. Ara lang, bantayan nyo man kag kung ano man matugda, kag kung malingaw ka mo salamat, kag kung magkumod-kumod ka mo, okay man gyapon kay Tita Wilma, kag kinahanglan lang aboga piyong-piyong na iyang mataya ho. Muklat na da. Kang magpamati anay. Yagin guyod. Diya ko na yung bangkos dalom sang sa dalom sang puno sang kahoy ay kay manami ang dupoy-dupoy sang hangin. Okay, relax lang. Kag sa mga nagapod sa iton sa ila sini mga radyo, ara lang itong text hotline, ana. Type nyo lang kagisyan sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Ano gani, Tita We? Na? Sa nasiling na naton, unahon gidanay naton din ang aton sinitag sa ka mga obligasyones, ha? Hindi gid kamo magpatumbaya, ilabi na kung kamo may ara iya mga responsibilidad nga hindi gid naton mapatumbayaan. Kay importante naton ina nga tungdan, kay kun aton pabayan, kita man gihapon ang mga pangatubang sang problema kung ano man ina na. Pero kinahanglan kung ano man ang problema nga ginatubang nyo, sundan nyo lang sa tawi. Tubangon ta na iya, kag mag-yum-yum ka, mag-relax para makakuha kita buwelo nga masolusyonan naton ina. Okay na? Yes, enough na ina, Tita Wilma. Ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ha? Ang Dr. Pinoy Squalene Capsule ka ba? Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad
kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre sila nga check up diri ang hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ila ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong alakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat gid ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, nagpasalamat din sa PM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Nagpasalamat din yung patigayan ng aming activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag maibasihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa yung mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma.
ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa, kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma, nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati, nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa matay! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanahan. Anong gusto ko? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan nga eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay mo pirme para nga nagma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Pagkurog-kurog idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Di siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo. Ay, Merry Christmas. Nadangadaan. Way na ka pang hayaya. Nagkuhan lang sa tawi. Naginhawa lang. Merry Christmas na nagadaan sa inyo. Kay sulito ni Tita Wilma, we only have 95 days before Christmas Day. Okay? Di na tuwing aton sa ni text hotline. Abi, liunta na atong text hotline. About, Tita Mayong hapon Yolanda Pasamanti. Always nagapamati sa programa mo kada hapon. God bless Gid. 0
197. Salamat gid kag maayong hapon sa inyo. Maayong hapon tawe panyagata steam nga okra kag sinugba. Tatay Tony, pabor sa amo ng martial law kay 23 years na ko. Wala abusador. Wala abusador, ang mga rebelde man lang na ang nagsuffer. Yes, Tatay Tony, salamat gid. Pero ang manami sa imo gin padala kay Tita Wilma, amo ang steam nga okra kag sinugba. Sampat gid 8230 ako tayo bisan way ko sudan. Kung wala kamatis kihara kag wisikan asin, or kung may okra o kung balatong out donot don lang na tawi, pabukal kag gamay nga tubig, butangan mo jutay asin. Sampat na siya, no? Manamit na, damo pa kaon mo. Good AM, ari ko di, good year. Ari ko sa good year, alihis, no? SV Todd, tricycle driver. Dakpaman ko di, Action Radio, 0668. Nasadyahan gid ko na bala, mapaamo, kay na, hay, silitani, madakpan man ko, di ba? Ari ko sa Barangay Lupisay na sa Murcia. Sana all siling nila. Good PM, tita, maayong hapon lang. Ari lang kami, nagapungko sa puno sang Indian mango, kay kainit kaayo. Puchero nga manok amon Sudan. Monitor kami ni Tatay Teddy kag Nanay Lorna Traizo, 4538. Ini nga mga dinalan kilala na ni Tita Wilma. Rona Rihider Turaba. Yes, okay na Tita Wilma. 1:56 Action Radio, Philippine Standard Time. Hambal man ni Sir Milelo Ligo ba, nag-harvest kami sa punong, pero kapamati sa radyo. SQB Fish Farm sa Ibi Magalona sa may Barangay Pilar. Ano gina-harvest niyo, sir? Inang bangros or plapla, tilapia, o kon lukon. Paamo kay na. Kabay pa nga manami ang inyo siniprodukto. Good luck sa inyo, Sir Malili. Kaginahinay lang kakainit sa panahon. Paamo kay na. Tawe, good PM ka nami. Balasang, thank you, gid Janet Antipaso. Salamat, gid sa imo compliment. Purya buyag lang, gid ay. Ay nga mga anak kamuti. Baw, Sir Mileli, nagasabat si Mama Ana sinoro sa imo nga gin-message nga singate, wala kita da nalatnan sa mayong hapon. Kadlaw lang da Mama Ana nga mga anak ka mo, Ana. Okay, relax lang ha. Si Tita Wilma magabasa ang isang aton sinisulat, karon iya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang eton sa ni pagabasahon sa karon sa inyo. Ining mensahe nga ginpadala kay Tita Wilma sa aton Facebook page sa Aksyon Wilma Sugaton. Kag ang aton si ni letter sender, nagapatawag siya kay Ninyo sang somewhere Negros Occidental. Di ba mo na hambal mo Ninyo sang somewhere Negros Occidental. Ang mensahe niya sa This Is My Life nagasiling, Dear Tita Wilma, gusto ko lang magtamyaw sa mga nagapamati sa This Is My Life kag sa mga programa man sang Action Radio. Inang nagapamati sa ila radio kag sa mga pareho kuman nga kunkisa ara man sa FB Live pero ang radio nagaandar man. Isa ako kaordinaryo nga pamuluyo sang Negros Occidental. Tawgaling ako, tita, kay Ninyo sang somewhere.
sa Negros Occidental. Ang ako naman ipaambit sa This Is My Life na tungod ini sa mga masakit nga nabatyagan ko sa akon baletyagon na tungod sa natabo sa amon pamilya. Ang akon langgid, Tita Wilma, nga mapautwas ko ang kalain sang akon buot sa pagkapatay sang akon utod nga lalaki. 2 years na, Tita Wilma, nahidlaw langgid ko sa iya. Nanugon ako sa iya, tungod maayo siya nga tao, maayo siya nga amay, kag maayo man siya nga bana. Nanugon ako tungod hasta subong daw indi pagid mabaton sang akon baletyagon, nga napatay siya tungod natripingan lang. Sa nabalaan ko, wala sang kaaway ang akon utod nga si Jester. Mabuot siya. May balaligyan sila nga gamay, hindi man masiling nga grocery, kay daw tiyanggi lang nga maayo ang ila sini income. Mahipos ang akon utod nga si Jester, Tita Wilma. Kag sinangadlaw, matinong ang palibot. Kag hipos man siya nga nagabantay sa ila, ginabaligyaan. Kag kami nga pamilya, wala gid nagapensar. Nga katapusan nagali ato nga adlaw. Nga maistorya namon siya, kag madugsing-dugsing namon siya. Aga pa siya nagbukas sang ila tindahan para siling niya sa hapon, maupod niya pamasyar ang iya mag-iloy. Pero aga pa sang kalibutan, masanag ang silak sang adlaw. Ginbuno siya sang isa ka adik. Abi mo kon nga ginsaway lang niya ini, gani na akig sa iya. Ang adik nga ina sang una, dira man ga estar. So sang aga mismo nga ina, nagbalik siya sa ina nga lugar nga naga-wild. Bangag siya tita, high sa drugs. Praninggid, kag nagapangulit, kag natripan si Jester. Ginpabalo ako sang akon kumpare, hingagaw man ko dalagan. Pero pag abot ko, nakita ko na lang nga nagahayango na siya sa gwa sang ila tindahan. Ginbuligan pa nila ako nga ihingagaw namon sa ospital, pero DOA siya, o dead on arrival. Abi mo, Tito Wilma, ginakasubo ko lang. Gamay pagid ang iya bata. Damo pa siya tani handom para sa iya pamilya. Kag makita ko gid kung daw ano siya kamalipayon, upod ang iya bata kag ang iya asawa. Pero sanggulpi lang, wala gid kami nagapaabot nga matabo ato sa iya tungod sang isa kaadik sa druga. Hasta subong daw kami tanan, wala pagid makalampuas sa sininga sitwasyon. Kabay nga mabasahan mo man, kag kabay ang mga nagapamati, makapulo pa man sargid. Kung anong dapat himuon sa mga tao nga wala obrahon sa ila kaugalingon, kundi gubon ang ila kabuhi, kag manghalit sa iban. Diri lang kutob, Tita Wilma, salamat gid ninyo. Ninyo sang somewhere in Negros Occidental. Okay, sa imo ninyo in somewhere.
sang somewhere in Negros Occidental sa imo tuto maayong hapon. Salamat kid. Bisan nakaligad na ang duwa ka tuig nga nadula ang imo utod nga si Jester, way ko nakaano ko manghod or magulang, no? Ang imo utod nga si Jester, pero nagapakig-unong kita sa inyo kalisod. Since nga hasta subong daw hindi nyo pamabaton sang bugos sa inyo kaugalingon ang pagkadula sang imo utod. Amoy na masiling naton, hindi ginaton mapaktan, no? Hindi ginaton mapaktan kung san o kag kung paano madula ang kabuhi nga aton hinulaman. Okay lang kung aton nahibaluan, kung ano, kag nga, pero inang hinali nga pag-abot kagulpi lang madula sa aton do kabug at gidbatunon. Ano pa hindi ka man kung kaisa mabasol ngay mga questiones gidya. Ngay mga palamangkutanon nga nagaguluwa sa imo balatyagon kag sa imo paminsaron. Sang una mo man ang dalagan sa nga kon paminsaron. Pero sala gali ina mga anak. Nga kinahanglan kung ano man ang mga nagaabot sa aton kabuhi, nga do hindi man tabala makapati, na wala kita right or wala kita matarong nga mag-question sa mahal nga Dios. Kaya ang iya mga pagtilaw hindi man mapaktan para sa aton kag wala kita kabalo kung saan o ina mag-aabot sa aton. Tuto ninyo, di ba la? Ako on taman kag sa hindi tuto ninyo amo na ng realidad sang kalibutan ta subong. Kag hindi gin malikawan, nagadamo ang aton mga drug user. Tungod damo sa mga drug pusher. Nga kung kaisa ko manumdum lang kita, daw hindi kita magpati nga ina sila, mangin amo sina. Na? Sang una laka-laka lang na. Pero subong baw Ginoo ko. Bisan manug basura, bisan nagapangwa sang basura, o kon bisan ano man ang estado niya sa kabuhi, nagagamit na sang druga. Padayon man ang drug campaign batok sa siniiya nga problema sang sosyudad. Pero hasta subong wala gid kita sang nakita nga kasanagan nga matapos initanan. Ang aton lang gid gina-worry kag aton ginakabalakan ang puturo sang kabataan sang aton mga kabataan sa ila mga kabataan sa palaabuton. Ano ang mangin buwas damlag nila. Kay daw kahapos na gilang subong daw dulusi matyagan mo. Na kung magbakal sila subong, daw amo nilang nabala kahapos. Delikado gid na iya. Maayo lang ang iban nga kon hindi lang maglain ang buot nyo mga anak ha, no? Mayara nga makasuyop nga magpahuway lang kag magtulog. Mayara nga makasuyop nga bisan amo nang ilagi na himo, hindi nila mabatas nga maghimo sang kalakasan, hindi sila makabatas. Pero galing kon ulipon na ang imo espiritu sang droga, wala ka na gidya sa kaugalingon mo. Hindi mo na kontrolado ang tanan. That's why nga nagakatabo ang hindi dapat matabo. Nga kung maumpawan na gani, hindi man magpati nga nahimo ina. Mahinulsol man, magtalangison man, pero wala ka na sang mahimo tungod na tabo na ina. Masakit lang gid panumdumon, na kabataan naton subong, na magsiling ka bala nga nag-drug addict man ang bata, ni kuan nga do kabuot man sina man na nga ang nag-amo na siya man, nga do hindi man kita magpatiman. Hindi rason ang kulang sa pagpaintindi kag pagpadako sang ginikanan sa sining mga kabataan. Hindi na siya tuman nga rason. Kaysa nahambal ni naton, nagkalain-lain nga mga factors, nagkalain-lain nga mga rason, kung nga nagakatabo ang isa ka bagay sa kabuhi sang isa ka tao. Amoy na siya. Gani, ikaw, ako, sila, kita tanan-tanan, nakahibalo nga tuman kadamo sa mga kabataan sa karon nga lulong sa droga. Kag delikado ang aton sinipalibot. Delikado gid yang palibot naton. Ilabi na mga kadalagahan naton.
Kung kay sabisan kilala mo na do, hindi ka pa magsakay, kay hindi mo na bala mapaktan na mga kadalagahan tungod realidad makita naton kag mabatian naton sa mga balita. Masakay sa tricycle, masakay sa ano man mo na, masapuan na lang ay Ginoo ko na suspect amo na iti kaluluoy mayo lang ko ni muslan. Tikon patsyon pabi. Walang kamuang-muang inosente nga individual. Amo na siya ang nagakatabo sa karon sa aton sosyedad. Ay kaluoy-luoy sa mga anak. Kag hindi na malikawan amat-amat nga nagadamo kag kita tuod tuto ninyo nagapakigunong kita na kag wala na kita sang mahimo pa sa imong sitwasyon. Wala ka na mahimo sa sitwasyon mo, sa sitwasyon sa pamilya mo, kundi tunaan na gidla nga batunon ang natabo. Batunon ang natabo kag magbinuligay nga makapadayon ka mo sa inyo pagpangabuhi balik sa normal. Tub-tub mahimo magbinuligay ang tagsa-tagsa sa inyo. Wala ta kabalo kung ano na naabdan sa itong suspetsado nga ito. Kag magluwas pagid sina ang pinaka-importante gidira is ang bata sang imo utod nga si Jester. Kay ti gamay pang bata, paano nyo na mapaintyendi sa iya tubtub nga magdako siya, kag ang iya sini asawa, alalayan man ninyo. Alalayan kag buligan man kung paano man niya mabaton ang tanan, kag kung paano man siya makapadayon sa iya pagpangabuhi para sa pagpadako kag pagatipan sa iya anak. Nagasaludo si Tita Wilma sa imo ninyo tungod ara nagapakitang imo concern sa pamilya nga nabilin sa imo utod nga si Jester. Kay bisan ano ang himuo naton wala na kita sang mahimo dira kundi ang magpaninguha nga makatibawas kita sa amo sina nga sitwasyon kag makapadayon kita sa aton pagpangabuhi nga tubangon naton ang karon kag ang palaabuton. Ara ikaw, ara kamo sang imo pamilya, wala nang imo utod, wala nang inyo himata. Gani balik na ninyong iya nabilin, ang iya na ilo, ang iya asawag kag bata, nga maalalayan man ninyo. Kay nga kabudlay nga mangin single parent, mangin single parent, kag kabudlay pag magtuon sa pagtindog sang responsibilidad nga ginbilin, nga ikaw bala wala sang hinalungong, kabudlay na sa bahin sang iloy mo, Kag, syempre, lessons learned, halong na lang. Panugyan man ni tuto ninyo sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati, ilabi na sa mga lugar nga sa diin madamo ang mga amo sini nga klase sa mga kabataan, amo sini nga klase sa mga tawo, maghalongkid. Kag hindi magsalig. Hindi gin magsalig. Kag sa nasiling na naton, panugyan lang gid sa mga kabataan sa karon bisan babayi ka man o lalaki ka man, huben ka man o tigulang ka man, kung nagapanglakaton ikaw sa dalan o nagapanakayon ikaw dito sa mga di pasahero nga salikyan, tricycle man or jeep, whatever nga salikyan, maghinay-hinay gid, likaw gid, kung may matalupang dan ka mo bala, nga daw lain nga hulag, dumatalupang dan yung nga daw lain ang hulag sa mga tao, nga hindi ninyo kilala nga ara sa inyo palibot. Kapin pa kunara ka mo sa mga paradahan, wala ko man ginapakalain ang mga paradahan, kay mostly sa mga paradahan, mga asosasyon sang mga salakyan. Asosasyon sa mga tricycle drivers, asosasyon sa mga tricycle drivers, sang mga di pasahero nga jeep, kag sa mga taxi, kag mostly kun ara iya do kampante ka pa bala nga makadto ka sa paradahan nga may ara asosasyon kay ti kilala mo ang tanan nga mga drivers dira, di bala? Kag makit-an sang iban kung ano ang ginsakyan sang anak mo o kung ikaw mismo kay nagabinuligay man ina sila. Pero kung wala ko man ginapakalain ng mga strikers, kay mga strikers gapaninguha man ini, nga makapangabuhi man sila, pero hindi naton malikawan nga mabalaka ang mga ginikanan para sa ilang mga kabataan. Mga kabataan, kung pwede pa lang mga anak, likawan kid.
ang ining ginadumilian nga droga. Kay kadamo na sang guba ang ila kabuhi. Guba ang ila lawas, guba ang ila palaabuton. Wala na sila future. Di ba na? Makaluluoy sa mga ginikanan naman nga may amo sini nga kabataan. Kung ninyo bata, 2, 3, 4, may isa ka mga pasi nga amo sina. Ha? Masakit para sa bata mo, na let's say may ara ka mo adik sa isa sa mga kabataan niyo, sigwelang gamay si Tita We, ha? Tagaan nyo ang talupang, pabayaan nyo na ining pasi nga ini. Kay nga ang talupang doon ninyo, amo ning nagabakas nga kabataan, kay mga matutom nga mga kabataan, amo na ng palanggaon, pagkatapos sika-sikaon na lang, kag pabayaan inang para sa inyo, nakahatag sa inyo sang problema. Abi ninyo mga anak, ang pinaka-importante, gedira, nga tagaan atensyon, is ang may diferensya ninyo nga mga kabataan. Silang nagakinahanglan sang inyo atensyon, sang inyo paghangup, sang inyo pag-atipan, para ilaman mabatyagan. Pero mostly sa mga drug addict na naton nga mga kabataan, do kabudlay na gid sa mo sa institusyon. Kay kita diri sa Negros, no? May ari dito od rehabilitation center para sa iton mga kauturan, pero private. Paano mga pigado? That's why nga mga pigado nga mga kabataan, hindi nyo paggubang inyo kaugalingon para hindi mahalitan ng inyo utok. Hindi magubang inyo pala abuton. Kay kabudlay magpabulong, ang nagasuffer, abi ninyong nagaantos, inyo ginikanan. Mo na ganin natong nga ginikanan, sino pa mabulig sa mga kabataan nga ini? Kung pabayaan naton kag sika-sikaon nga mismo kita nga pamilya, kag mismo sa aton kaugalingon nga panimalay, aton sila tabugon. Sila ang dapat naton at ipanon kag tagaan sang aton panahon. Kita nga ginikanan, wala na sang iban pa. Inding iban nga tawo. Hindi mga katiyuan, kaluluhan, or sinuman, kundi kita nga amay, kita nga iloy. Kay nga, ay Diyos ko, madumduman lang kita. Pero kabudlay para sa akon, gusto ko magbulig, pero hindi kaya sang powers ko. Kinanglalanggit ginikanan niya kapit kita sa Ginoo, kag magpangamuyo kin. Nga kabay pa nga aton mga kabataan, hindi maganoy sa mga bisyo, nga makaguba mismo sa ila kaugalingon. Amo naman lang na ang atong sikreto nga mga ginikanan subong mo. Pero sa tutuod lang, masiling kita sobra naman na si Tita Wilma maghambalya sa mga kabataan nga nagagamit sang droga. Dumalain na tanan, wala ko naghambal. Kaya mo na siling naton sa tanan-tanan nga bagay may exception mo, di ba la? Mga anak, hindi talang kung pwede palang mabuligan tang kaugalingon ta. Likaw lang kita sa sina nga mga bagay. Kaluluoy lang ang pamilya nga nagakaguba tungod sa kahimuan sang iban, tungod wala nagaulikid sa ila pa kaugalingon, sa ila pamilya kung ila lang kaugalingon, tanan-tanan nga gamit sa balay, hala panghakaron, ibaligya kag ibakalsang, illegal nga droga. Mga anak, ang aton kabuhi sa kalibutan isa lang. Kabuhi nga dapat naton tagaan importansya. Kabuhi nga sa diin ining aton lawas dapat naton tipigan kag dapat naton halungan, dapat naton protektahan. Di ba? Himuoy naton ina, na? Hindi paulihi ang tanan. Ari kita sa kalibutan para ano? Para makig-away sa mga pagtilaw, para nga magbakod pagid kita tanan, kag magsalig pagid sang hugot sa iya. Kapit lang, mga kapatid, pamo kay nabila na kinahanglan lang ginaton magpakabakod, magpakapag-un sa mga pagtilaw nga nagaabot sa itong sinikabuhi. Di ba lamamana si Noro? Ay huo, ay nga mga anak mo. Well, anyway, sa imo tuto ninyo, na sa nambal ko na si ninyo atong Sander, na istoryahin nyo na nga magpamilya. Hindi ta na mabalik ang kabuhi ni Jester. Natabo na to. Kag siguro, nasilutan naman ang responsable, no? Ang responsable nga naghimo sina. Kag padayon lang para sa inyo sini pamilya, especially sa ginbilin niya nga asawa kag bata. Suportahin ninyo
alalayin ninyo. Nga bisan pigado lamang kita pero nagaunungay kag nagabuligay, inatungod nga atungod sang aton man kaayo nga sa diin ato namuklatan ang mga pulong sang Ginoo nga kinahanglan ipangabuhi naton. Nga kita mangin mahinang panon mapainubuson kag magapadayon kita sa pagpangabuhi sa husto kag matarong nga paagi. Di ba la? Alas 2:22 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa liwat, tuto ninyo madamo nga salamat sa mga ginikanan nga magka-relate sa sitwasyon sa aton letter sender kung may matugda kag may mabulig kita, no? Sa mga maayo lang, no? Kung may matugda kag mabulig kita para sa atong letter sender, ara lang ang aton sininga text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa mga naka-FB Live naman dira, may chat room kita. Dira nyo na lang isend ang inyo sini mga messages kay inahimuon gini Tita Wilma sa aton man pagbalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat. Sa mga naka-online, hi and hello. Kamusta lang dira? Ma'am Connie Laparan, good afternoon, Tita Wilma. Tamyaw, yalang ko nung pamilya. Laparan family, Labanyego family. Ano paged? Torbella kag Esparicia family. Ang gatamyaw si Inday Connie Laparan sang Pandanon, DSB. Ma'am Connie, good afternoon. Salamat. Hello, Inday Blaza. Good afternoon, man. Mayong hapon, Ma'am Wilma, live watching pero gapamati sa Radio Gid. Oo. Enjoy lang kamo da Sir Mileli Oligo. Ma'am ay na mayong hapon connection Tita Wilman. Nami dress ya ba? Kapila ko na ni nasukso. Daan na ni ugit na ni ma'am. Nga basta may flowerets nami na may mga flowers below. Thank you gid mamana. Thanks for the big heart. Mayong hapon Tita Wems, monitor lang kami diri sa Valladolid. Kay happy birthday lang dagali kay Norlene Malakina. Sang Tabao, Zone 5, Valladolid. Pamati ginada sa imo, Ta Wems. Halinin na kay Inday Jean Ignacio. Salamat gid. Tamiyaw lang Ma'am Vanessa Star kag Doc Mat Mayo, Jean Kirilag Donuela Mark kag Alex Montesa. Halinin na kay Sir Mileli Oligo. Nag-harvest. Yes, so nabasa ko na kaina sir sa text hotline. Ma'am Janet Antipaso, good PM. Tita Wilma kag Felici na pagbasa kong sa Felezimo na Felice Benzula. Please pa shout out happy birthday to Alaure Jams Lamirez sang Barangay Granada. Thanks Gidias Felice Benzula, madamo gid nga salamat. Hello Tito We, good afternoon, present always naman kami diri. Yes, Ma'am Virgil Pinda. No ara man dira sinday Thelma Iguico, si Lydia, si Bibing, si Jennifer, kag Mercedes Lambert, sa May Buena Park. Happy listening, gid. Kami dito sa imo program. Stay healthy always, gid Tito We, and God bless you and your family. Likewise, Ma'am, sa inyo man tanan-tanan kag tag sa kapamilya. Thanks for the love and thanks for the prayer. Okay. Mary Joy Victorino Flores Macawili. Mary Joy Victorino Macawili, mayong hapon. Di na tong iyang I'm sorry. Nadula, ma'am. Daligid lang. O, nagpilit siya, bi. Mayong hapon tawe monitor lang diri sa Talisay City. Mayo lang pagpamati sa ilan ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Karulaan, Kabangkalan City. Okay, salamat kid Inday Mary Joy. Paamo ka na? Mary Joy Victorino Flores Macawili. Carl Kenneth Caniete, Tita Wilma, mayong hapon lang. Lihog language sa mga pumuluyas ng barangay San Jose, Ibi Magalona, sa Saravia. Salamat, kid.
Felipe Piesa Jr. Tawe, good PM. Kapamatiid kami sa imo. Kay dahapon, halin pa 2010. Tubtub subong liog tamyo sa imo viewer. Nga si Diana Vena Piesa, kapamatiid siya subong. God bless you always. Wow, inapatimaan lang na nga si Tita Wilma. Wala na ginman nagahuben. Okay. Richelle Fulgencio Susana, mayong hapon man. Ga-monitor lang kami diri sa may barangay Pandanon DSB. Tamyaw lang paliog family Turbeleng. Always gapamati. Thank you. Get in there, Richelle Fulgencio Susana. Amon kung wala sudan kamatis ga sa sibuyas Bombay, ayos nami na pupo. Sakto na, ma'am. Sakto gina. Paliog langwit kay Jolly Delatorre, happy birthday. Subong nga adlaw. Wow, Julie Delatorre, happy birthday. Halin kay Ma'am Evelyn Sinaon. Ma'am Cathy Veer, thank you man. Salamat kay Diding Alojamiento. Salamat, Gil. Enough lang, nanay. Okay, alas 2. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan, nga makapanganga, samtang amat-amat nga tukibon, ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magutong malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di amo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha nga muna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si Malga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon pagbubuhat. Maayong hapon sa letter sender ang pamangkot ko nga wala pa may dakpan ang nagbuno sa utod mo kung wala pa siya mapriso. Tingwai nga madakpan siya kay basi madamo pa ang mabiktima niya. Wala siya nakamansyon pero nasentensyahan naman sa pagka-inchendi ko. Nadakpan ito siya. Anyway, thank you so much. Gida 50-100. Thank you gid sa concern. Gapamati ko gali sa imo subong in YouTube. From La Carlota City, mayong hapon, Tita Wilma. Yes, 8 to 6:16, may damo gin nga salamat. Ara saya ko no sa YouTube, upod sa aton. Okay, 3142, taweta ni, makakadto man kamo sa Cane Town ba para madakpan man ko di. Abaw sa lapit-lapit gid pa mo kana ba ay nga mga anak mo kun halos palang gustuhon no 3142 anyway bisan wala pa na kabalugid kami nga ara kamo dira as always tune in always to Family Domio of Barangay San Teodoro Binalbagan, Ma'am Monica Zandran, baby girl. Yes, hello, baby girl. Kay Junjun Lambatin Dumising Pekaw Bantayan, Kabangkalan City, 6989. Bawa monitor lang sa ko no, Lunes hasta Sabado tawe. Pero mangayo ko text friend, girl lang. Oh, puwerte nga lusot ba? Napamo ka na. Puwerte nga lusot ba? Okay, sa gusto man makig-friend sa iyari a cellphone number, lista nyo lang, kagkamulang maghalong tagsa-tagsa. Okay, area cellphone number 0955-536-5231. Again, 0955-536-5231.
Ay, siling naman ni 2943 gapamati kami nga mag-asawa halin aga hasta magabi para sa akon hindi malain ang martial law kung maayo ginahimo mo kay wala sang may maano sa imo. Ara iyan naman na opinion, wala sang may maano sa imo. Taga-ibabaw man o taga-idalom. Okay, basta matarong lang niya pagpangabuhi mo. 2943, madamo nga salamat sa reaction. Normal lang na ang magkalisod, pero kinanglan magpangamuyo, gid. Kag hindi na naton pagpabalik doon, gid, sang tuman, kag magpangabuhi sa sitwasyon, nga amo ang makapalugmok sang aton kaugalingon. Salig lang kita always sa mahal nga Dios. Tsakto na si Tawe, about 24-26. Salamat, gid. Kadasing man sang aton sini oras, alas 2:37. Siling ni 5799. Tita We, tani makita na ita personal ba? Mayong hapon, monitor lang kami di sa imo Oo, pa ma-share di sa amon sa Action Radio. Pwede man na si Tawe, makasiling lang hi and hello. Pamo kay na, kung may gamay nga time, pwede man kita makaulo istorya gamay. Amo-amo lang na siya mga anak. Na? Di ba la Cecil Bikbek, Nanay Sally Magwan, kay Elsa Juanito Villesa, sang Orchids, kay Christina Maglantay, mayong hapon. Okay na siya, Tita Wilma ha. Kay ano na, mabasa na kita horoscope pero manamyaw tabla na happy birthday. Damo gid your birthday celebrators for today, di bala? Party kadamo sang aton mga celebrators for today. Happy birthday sa mga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw. Happy birthday. Happy birthday kay Jolly de la Torre. Happy birthday sa imo. Halin kay Evelyn Sinaon. Kag happy birthday man kay Madam Marivic Nerio Domingo. Vic, happy birthday. Halin sa imo sini mga kaberks. Sa imo mga kapamilya sa Barangay Bata. Happy birthday, Vic. Kag sa imo man papinalanggaon nga ba na halin gina siya pa mo kina bala sa amon tanan. Yes, dira man sa may Habhab Street na sa may Purok Magbinuligay. Bow, happy birthday lang da kay Chay Pingot Whopper. Kay Winona Chay Pingot Whopper, happy birthday. Kay Walter, no kay Nunong, happy birthday man sa imo Antupina. Kag happy birthday for today kay Ana Marie Alibutdan. Ana Maria Alibutdan sa Barangay Andres Bonifacio dara sa Cadiz City. Happy birthday to you. Belated man ko no, may belated greetings. Belated happy birthday kay Aisa Mongkatar. Ayon tupina dira sa may Purok Rosal sa Barangay Takuling. Inday Aisa, happy birthday sa imo. Ais belated lang. Importante is naka-greet kami. It's better late than never kuno day mo na. Kag belated happy birthday man kahapon nga adlaw kay Sir Darrell Caranzo. Abaw parte. Okay, kay sa iban paginetod nga mga kauturan dira nga nagasaulog man sang ila birthday today. Happy birthday sa mga nagasaulog naman sang ila wedding anniversary. Happy anniversary and God bless. Good health lang gid as always ang aton wish para sa inyo tanan. Ma-horoscope na kita, subantayin ninyong inyo tag sa ka-zodiac sign. Ay pa-shout out, gali ko no ani happy birthday mano kay Alauri Jams Lamirez ng Barangay Granada. Halini na kay Ma'am Felicia Benzula. Ay, hingagaw. Thank you, good ma'am. Okay, preparar, bantayin inyo tag sa ka-zodiac sign. Karon iya nga adlaw, Miyerkules, Setyembre 21, tuig 2022. Hay, mga anak. Virgo. No? Dito pang hay-hayak. Walang to ni tawi hangin. Okay, mga Virgo, mga nataw, Agosto 23, tugtob, Setyembre 23. Yes, Virgo. Amo na siling nila. Kung may aso, may kalayo. Amo nang ginambal nila as always. Pero hindi tanan nga aso. Hindi tanan iya nga aso
dira nagahalin ang kalayo. No, may ara man sina, di ba na? Kung may balita ikaw nga masaga Virgo, nga mo makapainit sang ulo mo kag bahaw, dumagubang kalibutan sa kaakig. Ang importante dira, Virgo, hibaluon mo ginaanay ang puno kag punta. Antes ka magdesisyon, kay basi ibalakon, nagsala ka lang. Mga maswati nga mga numero 2, 19, 30 kag 36, your lucky color Virgo is peach. Libra ang mga Libra naman, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Yes, mga Libra, abaw. Nagdamgo ka? Hindi ba sa imo horoscope po, damgo mo? Ang imo sa na-dream, o kung imo sinidamgo, ay hindi kayo hambal sang iban, ang damgo, bunga sang katulugon, right? Di ba lang mo na hambal kalabanan sa mga young ones, tamo, inagdamgo mo, ay bunga lang na sang katulugon mo. Kag mostly siling nila, kung nagadamgo ka, baliskad ko nung nagakatabo, I don't know. Sa akon kung kisa may araman baliskan, may araman nga daw tuod, ay siling nila tugal, ano na resulta lang na sang tuman nga kakapoy. Pero sa mga Libra, sa sini nga kahigayunan, kung magdamgo ikaw, magamatuod ba? Mayo lang Libra, no? 13, 26, 39, kag 41, mga maswati nga numero, cream is your lucky color. Kaduan naman naton ang mga Scorpio. Ang mga Scorpio mo ining mga nataw Oktobre 24 tubtub Nobyembre 22 ay mga Scorpio, hambal sa inyo horoscope hindi ka mo magpa-apekto sa anuman nga mga matabo. Sa anuman nga mga matabo o kung sa anuman nga nagkakatabo sa inyo sinipalibot na. Importante nga mahatagan nyo lang sabat or mapunan ninyo ang inyo pagkinahanglan or ang inyo man mga kinahanglanon. Mga maswati nga mga numero Scorpio 5, 20, 33, kag 40, Royal Blue is your lucky color. Kadtuan naman naton ang mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius sa mga nataon Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarius, sino sa imo horoscope? Relax. Nababa mo ka na. Mag-relax ka. Kung may ginatago ikaw, relax ha. Sino sa horoscope ninyo Sagittarius? Kung may ginatago sa imo, ang imo ginapakamahal, hibaluon mo ina. Hinay-hinay lang. No? Pero kung ikaw naman na may ginatago, kinahanglan, isugin mo sa iya, kay nga sunod sa imars ko, maintindihan kag mahangpan kag niya tungod, love ka niya. Sagittarian, 9:26, 27 kag 39 mga maswati nga numero, lilac is your lucky color. Katuan natin ang mga Capricorn. Yes, Capricorn, ang mga Capricorn naman na tao, Disyembre 22, tubtubinero 19, kung ano man ang masarangan mong himua Capricorn, ha? Kaya nga, subong nga adlaw ba, full of energy, mapagsik, daw ginaganahan kagikaroon nga adlaw Capricorn. Ay labi na mapisan ikaw subong sa pagtrabaho, kag imo ba nakitaan nga bodo kadako sang responsibilidad kagintugyan sa imo pero ginapakita mo nga masarangan mo inatanan kag abi mo kun ano dira na sandig ang imo kaayuhan. Maswati nga mga numero 11, 19, 27 kag 36. Blue is your lucky color. So, inauna pa lang nangabahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon iya nga adlaw. Relax lang da. Mary Joy Victorino Flores Macawili dera sa may Talisay City naga-monitor maayo lang ko nga pagpamati sa ila ni Mama Mary kag Papa Robert Flores dera sa may Barangay Carulan, Kabangkalan City. Baw salamat kid. Silang ni Felipe na Piazza Jr. matiin nyo wala. Tawe
gapamati gid kami sa imo kada hapon halin pa 2010 tubtub subong lihog tamyaw sa imo viewer nga si Diana Ven na piyesa gapamati gid siya subong always ba gapatimaan lang na nga mataas ng edad ni Tito Wilma. Ay nga mga anak mo, hindi bala Wilhelmina? Ano to Wilhelmina? Ito yung apelido. Yaman na lipats na to. Ano mo na, charge na sa edad. Santo Sildes Noel, kami yang ari sa bukid. Yes, na ano ko na nagali, nabasa ko na. Irma Bermoy, gapamati sila sa may hinigaran. May damo gid nga salamat. Kay Nico Nix sa pamilya Helia sa Barangay Canroma, Pontevedra, salamat gid. Okay, relax na lang anay, Ma'am Baby Gregorio ha, mayong hapon. Mabalik pa si Tita Wilma sa dugay nga mga zodiac sign, para naman sa Saturn horoscope gihapon. Balik ko pagkatapos ng mga importante nga mga commercials. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Magkining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead
Instead nga mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba niya, mga bata man niya mas need na. Pero kamo nang blessed ka mo, kani amo ka mo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi nabatian ako sa Action Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginharay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan Ma'am Nuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanod nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, tagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha. 4 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, kay Jojo Mamak Ponseca. Good afternoon, Ma'am Wilma. Yes, salamat gi Jojo Mamak Ponseca. Thanks for the big heart kag kay Yuds Nolerd. Aba, parting nga mga account name ina. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet our office mates. Emma Baldia Torres and Eduardo Trinilla on their birthdays today. Wow. Happy birthday to both of you. Greetings coming from Judge Michael Hans Diaz Villester. And MTCC Branch 3 staff. Thanks, Gid. God bless you and more power to ARB. Ma'am Elizabeth Gamala. Ma'am Elizabeth, thank you so much and good afternoon. Ma'am, thanks, Gida, for the prayers and for the love, for the flowers, for the kiss you sent to Action Radio and to Tita We. Ma'am Home Lumina, salamat. Mayong hapon man kay Novi Magapan, ga-monitor lang ko na dira sila sa may barangay Pandanon. Christine Tombale kay Nining Lisa Pidere, wow, ara lang sila. Kay Father Amber, dire sa may Talisay Concepcion, sa Father, good afternoon and thank you. Na, kag Inday Wilma, mayong hapon, please greet lang sang taga Barangay Abuanan Elementary School.
Kag sa barangay officials, nagapamatigid sa imo programa kun hapon. God bless. Inday Carmentius Jason Biboso, thank you so much. Na mayong hapon man titawe, God bless you. Kag dira man sa barangay hall sa barangay Mailong, Baguio City, kay Kapitan dira mayong hapon. Salamat gida, madumduman ta nilang kay. Please greet my Aunt Mary Ann Sabido Mungkal. Happy birthday from your dear sisters and nieces. Mary Hope Cordova ay abaw. Okay, tawa hasta lang dire anay kay tapuson ko gid anay mga nabilin nga mga zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Diin na kita. Ara na kita sa zodiac sign nga Pisces. Diin na ang Pisces, Tita Wilma. Ang mga Pisces, Aquarius pa lang ta, di ba la? Kay Capricorn ta kaina. Ara kita sa Aquarius. Tigda Tita Wilma, Aquarius, ang mga Aquarius amo ining mga natawo Enero 20 tubtub Pebrero 18, di ba la? Yes, Aquarian or mga Aquarian, kung hindi madula sa imo ang pagpangduha-duha sa imo palangga, asawa man or bana, girl or boyfriend man, mangin negatibo. Kag mangin hindi man namin dalagan sa inyo relasyon. Tandaan lang gid, Aquarius. Trust is the foundation of love. Tandaan mo na, ang pagsalig, pundasyon gid sang paghigugma. Nanay Mary Hutton Sigong. Sa punta tayo na mayong hapon lang. Pisces, ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Yes, Pisces, kinahanglan mag-pray ka, magpangamuyo ka para hindi madayon ang maitom nga plano sa sinuman sa imo ka pamilya o kung sa upod mo sa trabaho against you. Na? Kinahanglan magpaninguha ka lang sa imo kaugalingon. 12, 21, 33, kag 39, mga maswerte nga numero. Purple is your lucky color. Inday Cora Alila Palma, good afternoon. Kag sa mga lipores mo dira. Aries, kantuan nito ng mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Aries, ang mga Aries, hindi gin man malikawan nga makigbais ikaw or kamo, na kung mag-intera ka mo sa diskusyon dira. Pero mapahilayo ka mo sa away o kung dinis gustuhanay, kung magpakatawhay lang. Okay, maswerte nga mga numero 4, 24, 28, kag 35, beige is your lucky color. Yes, sa mga Taurus naman, Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Okay, Taurus, kung umpisahan mo madugay mo na nga ginaplano, may kaayuhan gid nga nagahulat para dira, na gani hindi mo pag-uyangan ang imo sinipanahon. Mga maswerte mo naman nga mga numero 3, 10, 33, kag 43, orange is your lucky color. Katuan naman nato na mga Gemini. Mga Gemini, mo ining mga natao, Mayo 21, tubtub Hunyo 23. Yes, Gemini. Ang mga blessings nga imo gina-enjoy sa karon, bunga ina sang imo pagpaninguha. Kag ina tanan, gintugyan sang mahal nga Dios sa imo, nga dapat magpasalamat ka gid sa iya. Maswerte nga mga numero 2, 9, 24, kag 45. Green is your lucky color. Jose Tubong Banwa Jr. Ay, birthday ko gali, buwas sila. Kibot man ko pagkakita sa mata ko. Ay, birthday ko gali, buwas. Okay, advance happy birthday sa imo, Jose Tubong Banwa Jr. Naligid lang impon, Tulistras, Action Radio Philippine Standard Time. Ay, tunanay 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Prayer. Pero syempre, tapuso na ni Tito Wilmang nabili na ito nga zodiac sign para man sa ito horoscope sa karon nga adlaw. May ada pa ta nabilin tawi cancer pa, di ba? O mga cancer, nagahulat ina sila sang ilang nga horoscope. Ang mga cancer, ang ining mga natawo Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Cancer, kabalo kita. Yang mga cancerian, mga mabuot, mahinang panon, mabinuligon. Di ba la? Pero maghalong ka tungod. Mayara sa palibot mo nga mga manughingalit. Hinay-hinay lang kag be observant. 12, 20, 39, kag 42, mga maswati nga numero. Canary yellow is your lucky color. Kaya tapusin natin nga zodiac sign, Leo. Ang mga Leo, amoy ni mga natao Hulyo 23, tubtub Agosto 23. May, may masumalang ikaw nga wala mo gina-expectar. May nadumduman lang ko kay. May masumalang ikaw, Leo, nga wala mo gina-expectar. Posible ex mo, di gani, ex-enemy mo, o kon friend mo man, nga dugay na bala ka mo wala nagkitaay, na? Diin ay handera. So, bantayan mo, share mo kay Tita Wea. Ang swati mo nga mga numero 14, 15, 31, kag 32. Your lucky color is pink. Nabatian nato na itong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para iyakaroon nga adlaw Miyerkules, Setyembre 21, tuig 2022. It's 50th anniversary sang Declaration of Martial Law. Okay. Marcy Rumbinas Hunyo, salamat gid kay Ma'am Ami Rivera, hidlaw man ko ba yung hapon sa imo, ma'am. Yes, kay Ma'am Jinky Relagdon, Tito Wilma, hidlaw man magupod sa programa mo kay always sleeping time na di sa amon. Yes, ma'am. Please greet Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayon, Document Mayo, Noel Amar, Legon, kay si Mama, no, si Mama, I'm sorry, na Mama Lulit Dilagdon kay Papa Joe and all my family sa Barangay Pandanon, DSB, salamat. Thank you, Gid. Stay safe, everyone. Likewise, Ma'am. Na? And thank you, Ma'am, sa gina-share mo diri sa amon sa Action Radio Bacolod. God bless you more. Na? Okay, thank you, Kid. Kag Teresita Batik-Batik. Dress mo and good afternoon. Thank you, Kid. Kag Antonio Beronio. Pero si Tita Wilma, wala na sang panahon. Gani, kita magapaalam sa itong pagpangalagad sa sininga hapon sa wala malabutan ni Tita We, utang lang anay, Mila Galiago, kamusta? Lorna Pacto. Okay, ang ito na Bible verse of the day, halin sa Amos verse 5, or chapter 5, verse 4. This is what the Lord says to Israel, seek me and live. Salamat gid kang mayong hapon sa liwat. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sing paghigugma. Buwas na naman. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.